Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang alan ko si Adrian, mastoryahan naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luwi ko istorya sa inyo subong tawag siya Attraction Fatal for Men. Iyan ni siya ni Reisiger Parfums. Panalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag extract de parfum ni siya, butang balon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, makahang kag makahoy nga do ilimnon. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iya mga nota? For the top, we have rum, mandarin, kag neroli. Ang rum, amo nang do ilimnon nga hamot nga masimutan mo dayon sa sini nga pahamot. Tapos mandarin, matamis nga citrus. Neroli nga may pagka-citrus man nga bulak nga berde na. Kag for the mid, we have jasmine, rose, black pepper, kag nutmeg. Ang jasmine, puti nga bulak nga matamis. Tapos rosas, matamis man nga bulak. Black pepper nga pampakahang, kag nutmeg nga mainit kag makahang nga matamis nga nota na. Kag for the base, we have vanilla, amber, cedar, sandalwood, kag musk. Ang vanilla, pampahumok. Amber nga pampainit, cedar nga mahamot nga kahoy, sandalwood nga oriental nga kahoy, kag musk nga gadakop sing hamot para hindi magtudutudo lapta. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot, kag kung may iba pa mo mga pahamot nga luyag story sa akon, ibili lang sa comment section sa daso naman. Bye-bye!